Wari ako subo sa imo, atubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub subo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matalaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pamiho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanay nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang ko tanong sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamot. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio.
make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Karon, sa kasugpon sa nga matahom kag makatalandog kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. was thought to be. This is me. This is me. Himan mo, may gusto lang magsakay sa isyu. Gipapatay si Councilor Mendez agad sa sina. Ang suspitsuhan na mo ang pihak ng partido. Han? Hindi ba lang may punto man ako, Han? May gusto nga manggamo sa duwa ka partido. Gusto niya nga bulabugo ng duwa ka partido nga mag-away ini. Kag sinaman abing mahimo sinahan. Inang wala na ito may balan, Han. Mahimo, may mga motibo siya kung nga anahimo niya na. Gani ikaw, Han. Kung may plano ka nga magsulod sa partido ni Rodney, please, stop it. Pancho, Hindi ako gusto nga ang natabo kay Councilor Mendez. Matabo man sa imo. Han, naghambalanay na kami ni Rodney. What? Nagpasugod siya nga ako mabulo sa posisyon ni Councilor Mendez. Mapadalagan ako bilang vice mayor sa ila partido. And that's final. Ano? Wala pa kita magkambalanin siya na. Ganga nag-yes ka na gano'n. Han, listen. Please. Pasagti ako. Give me a try. Isa lang. Wala man siyang kasiguruhan kung madawa ko kung hindi, di ba na? Gani, please, Through Han. this, sa balay natin istorya ng bagay ngayon. Ginkibot mo ako sa ginambal mo. Let's talk about this issue, okay? Okay, okay. Ay, ari ng mga asawa. Ay, sir, ma'am, maayong gabi. Mayong gabi siya yatin. Mauna ako, Pancho. Sir, maano to si Ma'am Trudis? Doga kusmod man to? May jutay lang kami ng bahisan dyan. Si Mama. Ay, tulog na. Bago man lang ko to nagalin sa kwarto niya. Gintanaw ko kung nagkakatulog na siya. Tulog na siya sang sidingon ko. May ko na mo sila. Sige siya yatin. Good night. Good night man, sir. Ay, may ginbaisan ko no sila nga mag-asawa. Tingala ko man nga daw hindi madrawing ay itsura ni Ma'am Trudis. Nagakinusmod lang. Ano ayan ang ginabaisan sang duha? Oh, isus unano. Ay, ano man yang labot ko sa ila. Sige, roon ko na lang kung napanglak ang mga pertahan kag magbalik sa kwarto ni Senyora Asuncion. Ay, kunari na si Lourdes. Siya ang pabantayon ko kay Senyora. Maayon na kay medyo may edad na si Lourdes. Yutay lang nga itudlo. Makahibalo na siya. Kag sa buwas, masugod na siya obra diri sa mansyon. May mabulos na sa akon bantay kay Senyora Asuncion. Han. I know nagabutaw ka pa. Please, ato ba nga ako? What?
na lang kita nga duha. Maay pa, matulog na lang kita, Pancho. Han, I know nga naglahi ng buot mo sa akon. Please, atubang ako. Hindi ako magtalikuri. Let's talk in a nice way. Tulog na. Wala ko sang ganang istorya. Ginatuyo na ako, gani, please. Ang mamudlay sa imo kay dayon mo ikasunggod. Hindi ako gustong malabutan na buwas ang pagsunggod mo sa akon. Ano kiblang rason? Kag ang gusto mo sudlon ang politika? Ha? Tungod, I want to help. Gusto ko buligan ang mga pigado nga nagkinahanglan sa bulig. Madamo ako sang mahimo, ako nga magtinadang banwa nga ini. Etc. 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 You know me, Pancho? Gusto ko lang ipadayon ang nasugurang nga proyekto ni Councilor Mendez nga makabulig ako sa nagkinahanglan sa bulig, especially sa mga pigado. Bisan hindi ka na magsulod sa politika, nakabulig ka man na. Kung ina ang agenda mo. Bisa anong ipatag ko sa imo. Wala magyapon sang kantuan ang ginaistoryahan ta nga duha. Maagahan na kita nga duha sa istorya. So, matulog ta, okay? Good night. Han, Please, Pancho, matulog na kita. Pwede? Ha? okay. Good night. Buwas sa aga. I know. May yes ka sa akon, Pancho. Kilala ko ikaw. Subong, hindi ka pa magpasugot. Pero buwas, masugot ka na sa gusto ko nga matabo. Kag, hindi ka makapang-indi sa gusto ko, Pancho. I know. Suportahan mo kihapon ang luyag ko. Kay bala ako kung paano ko ikaw pahumukon, Pancho.
Aga pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Wala akong matulugan sa maayo. Excited na ako makaobra sa mansion. Nakainit na ako sa tubig kag nakatigang naman ako. Pag matani ng Rosita, malakat din ako. Hambal sa ako ni Chay Ating, nga aga pa ko na ako. Sadyagi kami sinikaroon diday mo. Lourdes? Ay, na? Kabugtaw ka na? Oo. Nabatian ko nga nagadalong kado lang gamit sa kusina. Silin ko ba sige sulod ka sang kuring. Kag nangrongkab naman sa sudan sa lamisa bala. Ikaw bala gali? Aga ka pa nagbuktaw? Ay, oo nang. Ano abi kay, wala akong matulugan sa maayo eh. Ay nga aman. Ambot mangani nang Basta wala ako matulugan. Siguro excited ka na makaobra sa mansyon, no? Hindi man sa amo sina nang subuan gani ko eh. Ano? Nasubuan ko nang. Kahit si manala kami kag makakita ay ni Inday Maria. Naluoy man ako sa bata. Ay, wala ka man sang mahimo. Ano nung kung na kayo nagkakinahanglan ka man ubra? Nagadako ng bata mo iya.
Nang, hindi mo gid pagpabayaan si Inday Maria. Ay, anong dumdum yan sa akon, ha? Halin sa mag-abot ka mo din ni Inday, ha? Sa ako nakadulog ang bata. Siguro, makaisa na makadulog sa imong bata. Ano pa, wala sang amor ang bata sa imo. Nang? Oo bala. Ang iba niya nga bata, ha? Makapanimahaw ka isang baho sang ida Iloy. Ay, sus, nag-aamagid. Pero ang bata mo ya, makita ka gani. Ay, tayo niya kakupo sa akon. Hindi mag-amag ang bata sa imo. Ay, nano? Basta kung hindi mo na bata, Lourdes? Nang? Oo. Hindi mo na guro bata ay, ha? Kaya doon sa amor na bata sa imo? Do hindi ka niya Iloy? Nano nga, hindi bata man. Bata ko nang si Inday Maria. Amo lang na galing. Daw, layo lang balatyagon sa ako niya kati. Ginabiling ko siya permi sa tupad balay sang dito pa kami sa Bacolod eh. Tapos, hapon na kami nagakit-anay. Ano pa? Naanad siya nga laing nga tao yung permi nga nag-atipan sa iya. Ay, te. Mas labi pa ganyan maglayo ang balatyagon sa bata sa imo. Kaya subong ho, si Manal na ka mo nga bakakitain sa bata? Hindi balin nang Gamay pa man na siya. Kung may buot na siya, ipaintindi ko na sa iya. Kung ano ang rason, kung nga nga nag-aobra ko. Bata ko nang si Maria. Bata ko gina siya yan na. Ay, Lourdes ka. Kung di ka magbantay ka, Inday, hindi man ko mag-obra eh. Amo na gani, kakampanti ako, nga maobra ako sa mansyon. Kati, kay balo ako eh, nga ikaw mabantay sa bata. Nga ara sa maayo nga kamot ang bata ko na. Nga hindi mo siya pagpabahian. Tungod palangga mo ang bata ko na. Lourdes? Ato na si Lourdes. Maobra na sa mansyon. Ay, naluoy ako sa hinablos ko. Wala gid sa buot, Wala siya kay balo nga. Si Manal sila magkita isang Iloy, Ay, bebe. Nagnakat na si mama mo. Maobra na siya. Ay, nalipay ang tunta sa ginhambal ko. Kanami sang kadlaw, yaw. Ay, bebe. Nalipay kang mula si mama mo? Ay, ang tunta yaw. Nagkadlaw. Nalipay pa nga ulang Iloy, Bebe. Nalipay ka pa? Diday, arin ako. Ayan mo, aga ka pamiga ba? Mo excited? Medyo. Uy, dali ka. Ato sa sulod si Inday ating. Pabalon ko siyang ari ka na. Dala ko ng mga bayo ko. Ati mayo Bao? Desidido ka gid matuod nga mag-ubra, amiga. Ati dali sa sulod, Oo, Sulod sakon. Oo. Maayo kay aga ka pa, Lourdes. Huwag ko gani matulugan sa sobrang excitement nga nabatyagan ko kay ti. Maobra na ko subong nga adlaw eh. Day ating lang ay tawag sa akon. Ating day, ating. Setting. Ma'am Lourdes? Napainom mo na si mama sa bulong? Tapos na, ma'am. Ay, ma'am, siya gali ang bagong sulod nga sulugoon rin sa mansyon. Si Lourdes. Ma'am, mayong aga. May nga man. Ma'am Lourdes, siya ang i-assign ko kay Senyor Asuncion nga mabantay. Ano ba na? Ay, ma'am, abi mo, ka-familiar bala sang itsura mo sa akon. Daw nakita ko na bala ikaw, Ma'am Trudis mo? Ha? Nakita mo ako? Saan mo ako nakita? Ha? Saan?
Life Extension, Vitamin D3. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me, and my
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jerzel Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita,